Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag pila pa ka mga lugar sa Visayas iga paidalom sa modified General Community Quarantine sumugod Abril ako na Hunyo 1. Ikatatlo nga batch sang OFWs nag-abot na. Sa balita nasyonal, pagsuspende sang face-to-face classes suportado sang DOH. Bayanihan to Heal as One Act, mapalawig pa. Sa balita sa SPO International, South Korea ginusisa ang pinakauna nga kaso sang syndrome sa kabataan na ginaangot sa COVID-19. Sa balita sa sports, NBA, Wizards point guard John Wall excited na nga makabalik sa masunod nga season. Sa ato naman nga balita entertainment, mga personal nga kagamitan sa mga artista natala na nga iga-auction para makatipon sang pondo nga ibulig sa COVID-19 response sang gobyerno. Samtang sa balita espesyal, mga pagpati sang Pinoy angot naman sa kasapatan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog-Gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Mayo 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon, Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwesterly wind flow nag-afekto gyapon sa extreme northern Luzon. Ang easterlies nag-afekto naman sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro makaangkon ini sang pila ka bahin nga may magalumon nga kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan o kon thunderstorms bangod sa easterlies o kon localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtob mabluwas kung huyop sang hangin gikan sa nabagatnan na sidlangan padulong sa nabagatnan magaluntad din sa bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara man sang makanay tubtob mabluwas kung nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mapatyagan sa 26 degrees Celsius kag ang pinakamainit 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na 5:25 sang aga kag magasunod naman karon las 6:06 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, sa
Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ang ining COVID-19 news update sinadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Igapaydalom na ang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod sa Modified General Community Quarantine sa palabuton nga Hunyo 1 tubtob sa Hunyo 15. Sa Resolution number 40 sang Interagency Task Force National, ginapahayag man ng iban nga mga lugar sa Visayas nga ipadalom man o ginakabing low risk provinces nga ipadalom man sa Modified General Community Quarantine amo ang probinsya sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ang sa Region 8 ang Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Western Samar, Southern Leyte, Ormoc City kag Tacloban City. Kalakip man sa ipadalom sa Modified General Community Quarantine ang mapila ka mga lugar sa Luzon kag Mindanao. Samtang sa ipadalom naman sa General Community Quarantine sa sumugod sa Hunyo 1 ang Region 7 nga nagalakip sa Bohol, Cebu, Negros Oriental, Siquijor, Mandaue City, Lapu-Lapu City kag ang Metro Manila kag iban pa nga mga lugar dito sa Luzon ang ikapaidaluman sa General Community Quarantine. Ang ining COVID-19 news update ang indulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Sa mga duga man naton nga mga balita lokal, nagaupod si Bacolod Mayor Evilio Lunardia sa pagpamatok sa pagbukas ang klase sa Agosto 24. Sa isa ka video message, ginpahayag ni Lunardia nga maman ang presidente sa League of Cities of the Philippines nagalaom ini nga i-reconsider sa otoridad ang pagbukas ng klase. Sunod sa alkalde, si Vice Mayor Alcid Familiaran, kakansang ko niya ang panglusod, ang nagaupod man sa iya sa pagpamatok sa pagbukas ng klase. Doon pa ni Lunardia, mayoriya man sa mga alkalde nga miyembro sa League of Cities of the Philippines ang nagapamatok sa pagbukas ng klase base man sa survey nga ginpatigayon. Sunod sa alkalde, dapat unahon ay kayong lawas sa mga estudyante kag iya man ginakwestiyon kung paano mapatuman ang social distancing sa mga bata sa eskwelahan. Una na nga nagpasar ang sangguniang panlungsod sa unanimous resolution nga nagapangabay sa Department of Education nga ipaiway ang pagbukas ng klase sa Agosto 24 bangod sa pamahog sa COVID-19. Ako personally, nag-oponer ko sa pagbukas ng mga klase naton sa kabataan sa August 24. And that is for a very valid reason. Sa damong istorya, ang bottom line here is we have to make a choice. We have to set our priorities. So we believe nga ang pinaka-importante sa gihapon ang kaayong lawas ng atong kabataan. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Bing Lunardia. Nag-umpisa na ang syudad sa Bacolod sa pagbaton sang application sa mga locally stranded individuals sukon LSI diri sa syudad sang Lunes nga adlaw Mayo 26. Gintugyanan ni Mayor Evilio Lunardia si Bacolod SK Federation President Ayesha Joy Villaflor nga mangin chair sang action team on LSI. Sunod kay Villaflor, ang iban nga LSI ang gina-require nga magbalik sa ilang nga trabaho samtang ang iban ang naabtan sang lockdown sa Bacolod. Lakip sa mga requirements sang LSI para makabalik sa ilang hometown ang pagkuha sang LSI form sa barangay kung sa diin sila na stranded, barangay certification nga nagapamatuod nga nagpaidalom sila sa 14-day home quarantine kag wala nalakip sa listahan sang PUMs, medical certificate sa City Health Office kag endorsement letter nga permado sang punong barangay kag ining base sa guidelines nga gin-issue man sang DILG tinalikdan nga semana. Sunod kay Villaflor, ang ining requirements ang ila isumeter sa DILG Bacolod lakip ang endorsement letter sang syudad kag ining ipadala sa PNP Region 6
nga among maga-issue naman sang travel authority. Ang LSI among magabayad sang ilang nga expenses sa pagbiyahe pakadto sa ila sini nga destinasyon na. Sa karon ang talatapan ni Villaflor ang nakabato ng sa kapin 20 tubtub 30 ka mga applications kag ginapaabot nga magdamo pa ini sa masunod nga mga inadlaw. Siya ang ating office ang chairman sang action team on locally stranded individuals in Bacolod City. Tanan nga stranded being ang ilang place of residence outside Bacolod, kita ina ang cater both for residents and non-residents. When we say residents, ang mga taga Bacolod lang nga work like Cebu, Manila nga stranded diri during COVID. Si SK Federation President Ayesha Villaflor. Nag-abot na ang isa pagid ka batch sang overseas Filipino workers sa Bacolod Silay Airport sakay sa sweeper flights ang Air Asia. Lasais ang takna kagabi Mayo 27. Sunod kay Provincial Incident Management Team Commander Dr. Jonathan Lobaton sa mga batch mayara sang 71 ang sa Negros Occidental kag 40 naman sa siyudad sang Bacolod. Ang 71 ka OFWs gindiretso sa processing facility para sa medical check-up kag RT-PCR testing samtang ang 40 ka Bacolod nun ginpaidalom una sa briefing antes gindala sa gindesignar nga quarantine facility. Samtang nagahulat ang probinsya kag Bacolod angot sa panibag-o nga komunikasyon sa mahimo panibag-o nga batch sang mag-aabot. Nagapangabay naman ang sangguniang panglunsod sa Civil Authority Aviation of the Philippines ukon kaap sang proper coordination sa LGU sang Bacolod angot naman sa detalye sa mga returning OFWs. Ini ang motion ni Councilor Renisito Novero sa regular session ng SP Mayo 27. Gin-ehemplo ni Novero, chair sang Quarantine Center Action Team, ang nakancel na kuntani nga flight sa mga OFW sang Martes ang gabi pero sa ulihi ini ang nadayon sa kag ila inigin kakibot. Ginpatag ni Novero bangod wala sang koordinasyon, ining nagaresulta sa pagtalang sang syudad sa mga tiniran sa mga OFWs, pila ka persona ang dapat preparahan sang pagkaon, nurse kag personnel nga i-deploy sa mga quarantine centers kag iban pa. Nanindugan naman si Councilor Israel Salanga, chair sang Action Team on Returning OFWs, nga hindi issue ang preparasyon sang syudad sa mga naga-inabot nga OFWs, kundi ang issue among wala sang insakto nga koordinasyon. Nag-negatibo sa COVID-19 RT-PCR test ang 53 ka mga returning residents ng syudad sa Bacolod nga gikan sa Cebu. Gin-anunsyo ni City Councilor Cindy Rojas, chair sang Action Team on Non-OFWs Returning Residents, nga subong adlaw kon kahapon nga adlaw Mayo 27. Nagtapos naman ang 14-day quarantine period sa ETCS-1 extension ang ini nga mga returning residents. Inis na pwede na makapaulit sila balay kag makaupod ang ilang pamilya. Nagpasalamat naman si Rojas sa mga talatapan kag persona nga nagbulig at ipan sa mga returning residents nagip na ang City Health Office, DSWD, Bacolod PNP, Councilor Renesito Novero, Mayor Evelio Lunardia kag iban pa. Nagpatiga naman sang online meeting si Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon sa mga alkalde sang probinsya. Agod ipasiguro ang koordinasyon sa mga local government units angot sa pag-abot sa mga stranded Negrenses kag overseas Filipino workers. Sunod kay Aksyon, ginantisipar na ang pag-abot sang madamo nga mga returning residents kag kinahanglan nga mapaidalom ang mga ini sa mandatory quarantine sa mga quarantine facilities. Luyag man sang gobernador mapasiguro nga negatibo ang resulta sang ilang nga RT-PCR test antes tugutan nga makapauli sa tagsa ka mga lugar. Ang mga nag-aabot nga returning residents ang direkta nga ginadala sa processing facilities sa EB Magalona para sa medical check-ups kag RT-PCR testing. Pila sa mga quarantine facilities sa probinsya among Mambucal Resort sa Murcia kag St. Andrews Park Place, Barangay Tinampaan sa siyudad sang Cadiz. Ako naman ni Department of Interior and Local Government kung DILG Regional Director Ariel Iglesia nga bisan sila wala man sing ihibalo angot sa detalye kung pila ang magapauli nga mga overseas Filipino workers kadungan sang ultimatum ni Presidente Rodrigo Duterte ang ihatag agud maakomodar ang 24,000 ka mga OFWs. Sunod kay Iglesia, Lunes ang gabi sang nagpagikangot ang DILG National sa ila para sa mass repatriation nga patuman rason nga muman nga gabi tugtog kagahon nga ilagin pulawan ang proseso sa pagpahuli. Duha pa ni Iglesia, sa panibago nga proseso mismo ang personnel sa airport na ang nag-identify kung tagadiin ang mga magapauli.
Samtang gipanugyan ng iglesia kay Governor Eugenio C. Lacson nga itugyan sa mga concerned local government units ang pag-akomodar sa mga pauli nga OFWs kag pwede naman nga papaulion apang siguruhon lamang nga ginamonitor ang ila nga kondisyon. Unanimous nga ginaprobahan sang SP nga resolusyon nga nagapangayo sang klarifikasyon sa National IATF kag sa DOH angod sa quarantine procedure para sa mga returning residents kag OFWs. Ang resolusyon ang gin-author ni Councilor Renicito Novero. Sunod kay Novero, ila ginapamangkot kung bala required pa ang mandatory quarantine sa mga returning residents kag OFWs sa tion nga ang Bacolod ang wala na sang community quarantine. Sunod sa konsehal, luyag nila nga maklaro ang protocol kung bala ang returning nga nakatapos na sang 14-day quarantine sa iya place of origin kag may negative results sang RT-PCR test ang dapat nga magsulit sang sining nga procedure pag abot sa syudad. Dugang pa ni Novero, iya man ginapamangkot kung bala ang returning nga may negative results sang RT-PCR test ang dapat liwat nga ipaidalom sa quarantine sa Bacolod. Sunod sa konsehal kon affirmative ang sabat sa duha ka mga pamangkot, kinahanglan bala ang 14 days nga quarantine o kung pwede ini nga mapanubo sa kapin 7 ka adlaw o kung manubo sang 14 dias. 102 na ka mga local government units sa Western Visayas ang nakakompleto sang cash assistance distribution sang Social Amelioration Program sang Department of Social Welfare and Development. Sa record ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre, tubtub 8 kagabi, akon sang Mayo 26, nakatapos ang payout distribution ang 26 ka mga LGU sa Negros Occidental, Iloilo 21, sa Antique 17, Capiz 14, Aklan 13, Guimaras 5. May anuman ka mga LGUs ang nakakompleto sila payout apang may manubo nga kanamuon sa mga beneficiaryo ikumparar sa ila original target. Ini mo ang Dingle kag Badyangan sa Iloilo, Ibisan kag Dumalag sa Capiz, Victoria City sa Negros Occidental kag Makato sa Aklan. Sa katapusan nga balita lokal, naka-recover na sa COVID-19 si patient number 8 sa Negros Occidental. Ining base naman sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin number 62 na ginpagawa kahapon sang hapon Mayo 27. Si patient number 8 ang isa ka 35 anyos nga lalaki gikan sa barangay poblasyon Banwa sang Valladolid. Si patient 8 ang isa ka repatriated OFW nga may travel history sa Miami kag nag-abot sa Manila sang Marso 22. Siya ang naka-quarantine facility sa syudad sa Bacolod kag gin-anunsyo naman sang DOH Region 6 nga naka-recover man ang 23 anyos nga lalaki nga residente sang Banate, Iloilo. Sa kabugusan ang Region 6 ang may 21 ka aktibo nga kaso, 78 ang naka-recover kag napulo naman ang napatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:24. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, Kag sa ato naman balang paglikaw sa mga respiratory diseases, parehas sang ubo, sipon, trangkaso, hilanat, kaya base madudahan ka nga may COVID-19 ka, likawan naton ini nga balatian. Kag para dira, ginarekomenda naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaran ni sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Abi ninyo gina-export na dito sa Estados Unidos. In fact, itagaan na ni sang Federal Drug Administration sa Estados Unidos sang 5 ka tuig nga expiration date ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ginagamit na ni sang mga kano dito sa Amerika kay na-export na inihalin diri sa Pilipinas. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may vitamin B complex man siya. Ang B1 para sa aton nga nerve o kon reflexes. Ang B6 pabakod sa aton nga baga para likaw kita sa ubo. Ang B12 para sa maayo nga absorption sang sustansya halin sa pagkaon nga aton ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na, manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative, kag himo sa Pure Mangosteen. Mabakal natin sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa nga mabutika malapit sa inyo lugar.
Pagsuspende sang face-to-face classes suportado sang DOH. Kag Bayanihan to Heal as One Act, mapalawig pa antes mag-recess ang sesyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbulig sang Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala Radio Philippine Standard Time, 7:31, detalye na sa mga balita nasyonal.
Suportado sang Department of Health ang ginaduso nga suspendihon lamang ang face-to-face classes sa pungsod. Ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga initubtog nga wala pa sang bakuna batok sa COVID-19. Duha pa ni Vergere nga mas masiguro nga safe ang kada estudyante kung magtiner sa ilatag sa kapuluyan samtang nagminsar pa ang mga manunodlo sa mahimo ipatuman nga flexible learning methods. Palayag ni Vergere, nahangpan sang ahensya nga dako nga hangkat ini sa kadamaan tungod indi tanan may internet connection. Apang patag sini nga dapat tatagan sang prioridad ang kaluwasan sang kabataan antes ang ila edukasyon tugtog nga mayara na sa proteksyon batok sa virus. Mga bay naman sang bulig ang Department of Education sa mga lokal nga otoridad angod sa pagpanagtag sang printed learning modules para sa mga estudyante agod ma-facilitate ang distant learning sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Education Undersecretary Diosdado San Antonio, ang distant learning mahimo patigayunon paagi sa printed self-learning modules, telebisyon kag radio programs kung ang estudyante wala sang access sa online learning platforms. Tungod nga ang modular distance learning isa ka option para sa wala sang access sa internet. Ginpahayag ni San Antonio nga ang paghatag sang learning materials isa man sa concern sang DepEd. Kumpiyansa naman si Senate President Vicente Soto III nga mapalawig pa ang Bayanihan 2 as 1 Act antes mag-recess ang sesyon. Sunod sa Senador, si Ways and Means Committee Chairperson Senator Pia Cayetano ang manguna sa pagsapol sang chamber kaupod ng mga economic managers angot sa kinaduso sang Bayanihan 2 kag Corporate Tax Reform Bill. Duha man ni Soto nga pagadebatuhan ang nasambit nga proposal sa Senado man o kon sa Kamara kag kinahanglan nga matabo ini gilayon para mapasar gilayon sa ikatatlo nga pagbasa. Nagtukod naman ang Department of Labor and Employment ng task force para tutukan ang mga magahalin kag papuli nga overseas Filipino worker gikan sa nagkalain-lain nga quarantine facilities. Ginmando ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang designation sang dugang nga personnel gikan naman sa regional kag attached agencies sang ahensya para mapabakod ang manpower requirement sang Overseas Workers Welfare Administration. Tuyo sini agud masiguro ang maayo nga pagbiyahe sa mga OFWs halin sa quarantine facilities, padulong naman sa tagsa-tagsa nila kapuluyan. Ginhimo ang tikang kasunod sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipaydalom ukon padalion ang pagpapuli sang tanan nga OFWs nga nagnegatibo sa COVID-19 base naman sa RT-PCR testing sang Philippine Coast Guard kag Philippine Red Cross. Ginpahayag naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga inconsistent ang gina-practice ang National Telecommunications Commission sa pag-issue sang cease and desist orders. Sa Senate hearing ay patigaan sa Committee on Constitutional Amendments and Revision of Code, ginkwestiyon ni Drilon si NTC Commissioner Gamaliel Cordova kung paano nila gin-cater ang mga nagliligad nga kaso sa public utilities nga mayara sang manog-expire na nga prangkisa apa naka-file na sang aplikasyon para sa renewal sa Kongreso. Sa sabat naman ni Cordova, ginpahag sang komisyoner nga wala sila nag-issue sang provisional franchise sa sinuman nga broadcaster sa panahon nga pending pang ila prangkisa sa Kongreso, kag ang natabo ginpasugtan nini nga makapadayon sang operasyon. Apang sa natabo sa ABS-CBN, ginpatag ni Cordova nga nag-alang-alang sila matapos ang mayara sang coup waranto ang pasaka ang Office of the Solicitor General. Tungod sinay maatag sino kay Dilon nga mayara sang inconsistency, tungod nga tugay ini sang aligasyon sa ginatawag unequal protection sang layi. Ginako naman ni ACT CIS Party List Representative Eric Yap nga ang rason sang iya panawagan nga investigasyon angot sa violasyon sa prangkisa sang ABS-CBN among ginaligar bias nga pag-report sa issue sang involvement ni Deputy Speaker Paulo Duterte sa illegal drug trade. Gin-recall ni Yap ang congressional hearing sa tuig 2017 angot sa smuggling sang 6.4 bilyones pesos nga illegal drugs sa diin gininambit sang anay customs broker nga si Mark Taguba ang ngalan sang bata ni Duterte. Ginpahayag ni Taguba nga nakatransaksyon niya ang Davao Group nga ginabugusanan day Tita Nani, Jack kag Small. Ang grupo ang ginaligar nagakolekta sang suhol kabaylo sa pag-facilitate sa pagpalusot sang shipment nga wala na ginapabalo sa Bureau of Customs. Ginaligar man ni Taguba nga si Paulo ginlawag sang Davao Group nga mong nagahatag sa ila sang 27,000 pesos nga suhol. Apang sang ulihi ginkakasna ni Taguba ang ngalan ni Paulo kag ginpahayag nga ang iya ihibalo angot sa kangtanan sini sa Davao Group ang wala sang mabakod nga basihan. Suno kaya wala sang follow-up report ang ABS-CBN agud i-correct ang balita kag para madula ang impresyon sang tawo kay Deputy Speaker Duterte nga ilbulbado naman ini sa illegal drug trade.
Pabor naman si National Telecommunications Commissioner Gamaliel Cordova nga kinahanglan nga amendahan ang lei angot sa franchise renewal sa mga public utilities sagud malikawan ang sitwasyon kaangay isang natabo sa ABS-CBN. Sunod kay Cordova, ginuupdan sang NTC ang inadusok nga Senate Bill ni Senator Franklin Duran nga amendahan ang Revised Administrative Code Book 7, Chapter 3, Section 18. Dunga pa ni Cordova, dako nga bagay ini agud makayo ang gap sa lei para kung may pending matters makabig kung makonsiderar ini nga managapadayon pa. Una din nag-file sa Senate Bill si Drilon nga tuyo nga mayara sang non-expiration sa legislative franchise nga mayara pa sang pending applications para sa renewal. Nagapabili naman ang commitment ng Day Presidente Rodrigo Duterte kag Vietnam Prime Minister Nguyen Xuan angot sa ila peace settlement sa ginagawan nga teritoryo sa South China Sea. Sunod sa Presidential Communications Operations Office, ginpahayag sa Prime Minister sang Vietnam pagi sa tawag sa telepono kay Duterte nga ang Pilipinas ginhimo ang papel sang pungsod bilang coordinator sa ASEAN-China relations. Ang Pilipinas ang mayara sa karon sang dialogue coordinator sa tunga sang China kag Association of Southeast Asian Nations sa negosasyon para naman sa Code of Conduct sa South China Sea. Ginakasugtan sang Manila kag Beijing sa tungbulan sang Agosto nagligad nga tuig nga ang dokumentong kinahanglan nga matapos matapos ang termino ni Presidente Duterte. Mag-operate naman sang one-way flight pakadto sa Dubai karon nga semana ang Emirates agud i-cater ang mga overseas Filipino o mga Filipinos nga residents ang UAE. Ginpahayag sa Emirates nga initial flight sa pagbiyahe sa Manila ang patagyunon alas 11:55 sang gabi sa Mayo 30. Dugang ka flight ang patagyunon umpisa Mayo 1 o Hunyo 1 apang subject pa sa regulatory approval. Palayag pa sang Emirates nga sa mga gusto mga maka-avail sa biyahe, kinahanglan nga mahatag ang requirement nga ginasaad sang the Ministry of Foreign Affairs kag International Cooperation and Federal Authority para sa identity kag citizenship agud makuha ang entry permit. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag sang bago nga PDA Director General Wilkins Villanueva nga mangin professional kag massive ang operasyon kontra droga sa idalom sang iya liderato, lakip na diri ang pag-neutralize sa mga drug syndicates. Ginpatag ni Villanueva ang massive nga kampanya ang magatutok sa source sang illegal nga droga sa kada rehiyon upod ang koordinasyon sang PNP. Sunod kay Villanueva, nagapabilin ini nga transparent sa iya nga trabaho kag wala ini sang bad record samtang nagpangalagad siya bilang pamuno sadto sang PDEA Northern Mindanao kag National Capital Region. Si Villanueva ang maga-report bilang bago nga PDEA chief sa Hunyo 1 kag natala na ang magsapol kay PNP Chief Police General Archie Gamboa para talakayon ng anti-drug campaign, lakip na ang listahan sa mga suspected drug personalities sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Sa mga nagagamit naman blas ang CL-Pito-Pito mga ka-aksyon, siguraduhon naton, yung aton nga mabakal, authentic, original, hindi ginkopya lang. Ang original nga CL-Pito-Pito mga ka-aksyon, nasulod ni sa 375 ml nga suludlan. Green ang taklob sini. Kag ginapabaskog pagid gindugangan sang iban pang ingrediente pareho sang 26 mg sang vitamin C para mas makabulig pagid sa aton ika-lawas. Hindi ka na magbakal mga ka-aksyon sinang nabutang bla sa 500 ml nga suludlan sang mineral water. Tapos ginabutang sulatan nila 375 ml pero actually 500 ml sang suludlan sang mineral water. Ini nasulod bla sa lipid nga botelya. Hindi whiskey na tayo nasulod dyan, hindi kay CL-Pito-Pito. So, ang original nga CL-Pito-Pito, hindi maninimo mabakal sa ginalibod, kaya wala sa ginalibod, ari lang niya sa mga otorisado, nga mga farmasya kag butika. So, mag-original nga CL-Pito-Pito ka na, kaysa original nga CL-Pito-Pito, laging panalo. Ang mga balita international, sports, showbiz, balita negosyo, kag iban pa, lakip ng atong balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Sa detalye na sa Balita International, duha ka kabataan ang narecord nga pinakauna nga kaso sa South Korea sang rare kag life-threatening syndrome nga ginaangot sa COVID-19 ang naka-recover na kasunod sang treatment nga ginhimo. Ang sintomas sang multi-system inflammatory syndrome in children ang may kapareho sa toxic shock kag Kawasaki disease kag ang persona nag-eksperyensya sang hilanat, rashes, swollen gland kag para sa severe nga kaso maga-eksperyensya sang heart inflammation. Ang MISC ang ginaangot sa COVID-19 bangod nga may kapareha ini nga sintomas sang virus. Ang MISC cases na record sa France, Italy, Spain, Britain kag United States. Samtang masobra isa kagatos ka kaso ang na-report naman sa New York. Sunod sa Korea Centers for Disease Control and Prevention, ang ukon nagapatigayan na ini sang investigasyon matapos ang duha ka kaso sang MISC nga involbado ang 11 anyos nga bata nga lalaki kag 4 ka tuig nga bata nga babayi. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, nagsaka na sa 12.1% ang foreign direct investment sa mga foreign companies o kung individual sa Pilipinas naglambot sa $657 milyones sa itong Enero sining tuig. Sa data ng paggawa sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang January FDI net flow ang mas mataas ikumparar sa $586 milyones sa in net flow nga na-record na liga ng tuig. Sunod sa Central Bank, ang nasamit ng record, ang nabalhag bago ang pagpatuman sang community quarantine sa Pilipinas bangod sa COVID-19. Dugang pa, ini nagahulugan ng mas madamo pa ng mga foreign investors ang nagasalig sa ekonomiya sa Pilipinas. Sunod sa BSP, ang mga investment ang kalabanan sa mga manufacturing kag real estate industries. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 61 sentimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 73 sentimos. Hong Kong dollar 6 pesos kag 54 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, ang salakyan sang aktres nga si Angel Locsin kag ang luxury bag ni Ann Curtis among pila lang sa mga items nga iga-auction sa ilang nga joint project nga among Shop and Care 2020 agud makatipon sang pondo para makabulig nga makapatigayon sang COVID-19 mass testing ang Pilipinas. Bago pa o kun antes salakyan niya. I-auction niya? Oo. Antes pa ang paglansar sang Shop and Care, gin-share ni Locsin ang pictures sang iya 2015 Dodge Durango. Check naman ang pag-pronounce. Search ko na gina mo, Dodge Durango. Buluwan ta Action Boy, 3.8 million pesos ang bilisin na. So, pa-auction niya? Pa-auction niya. Tapos ang proceeds? Itipon ni Action Boy para makapatigayon sang mass testing ang Pilipinas. Good. Very good. Si Inday Angel, ha? Oh, si Tita Angel. Ang maganda siya. Inday Angel. Dumangod mo lang. Kag si Ann Curtis, man Action Boy. Bilib na siya mo kito pag siya, no? Actually, subong. Ginabash pa na sa gani. Gani, nga basi ko no, ginududaan pag yung basi mablagan. Basi ko no, hindi man na kuno hugot siya nga balatyago ni magbulig. Ay na mahatag na pila ka mili. Mausik ka na sa chimpo mo. Hindi gali bukas sa kalooban mo. Ay nano naman. So, nami ako, Angel. Oo. Kag una-una, gani Action Boy, hipos lang na siya eh. May mga citizens lang idya nga makakawat mula picture kis
siya. Amo na mabalaan. Amo nang nag-post. Oo, ang iba Si niya. Angel wala ka bulig Ang iba niya lang pagbulik. Agaduol ko si picture ta. Correct. Tapos niya, dala na di kay sa piyak, mapapicture ko to. Kalain ba? Na. Kaga mo na Kay Anya, no? ang kay Ann Curtis Action Bo. Ann Curtis na Kay yan? Ann- Hindi si Andy Pinsor, si Ann Curtis na yan. Kay sige. Ann Curtis, 2019 Chanel Cruise Boy North-South handbag. Pila na yung bili? 275 to 300,000 pesos. Ang iya na original price. Chanel balaw. Di sa karon Action Boy wala pa na anunsyo kung saan ogid ang auction. Mintra ka ha. Naibaluan pila sa mga artista nga magabaligya man May Action Chanel Boy. ka man nga ba? Kita ko naligad. Chanel. May sobra, may subpon galing 7. Ha? May Chanel subpon 7. Chanel 7. May LV ka gani, di ba? Galing lumang bag. Lumang bag siya. Ang mga artista, pag Action Boy, yung Damo ka mag-auction. Chanel no? May 2, may 7, may Oo, 4. isa lang. Iya, pero iya, Action Boy, Cruise Boy, North-South. Minsan ako pigin ng North-South ya. Amo nang sugpon. Oo. Ay mo ya 2, 4, 7. 7, 32, 42. Chanel 4. Oo, damo iya ako. Yun ano niya mo. Te, tisog po ko pang sino pag yun Sino pag yun, ah? Si Regine Velasquez, si Regine. Dingdong Dantes, si Ogie Alcacid, Bea Alonso, Joshua Garcia, kag Dimples Romana. Namiyan mo kay Dimples. Oo. Namiyan ko ng Action Boy, magtanaw. Pero wala pa ko katry. Puwa siya may Dimples siya, no? Miyara, guro, natago lang. Pakitaon tabi. Ang ano Action Boy, ang auction. Kaya wala pa ako katry. Nakatanaw lang ko, pero... Si auction ko man na akong ref, tapos blay ay. Oo. Pwede lang, ano nangyari? Ay, barter lang ro. Pwede lang barter, kaya wala man di auction yun mo. Kaya ano naman, do, hindi mo ginapaglagson, di ba ya, ang do exact amount, gid. Hindi, So, auction na siya, tapos ang nag-participate na dati, patas-taas ka mo da sang bid eh. Bidding na siya, magtuloy mo. correct. Pag sila yung sabi nga, para ba kay Angel, pila to? 3.8? 3.8. Mas Ang start yun na, mas start sila, 2 million. Oh, Buta 2. Di may masabat na. 2.5. Kasi may masabat na sabi. Tano na. Hasta kung Mungga, no? Hasta sa pinakakatapusan nga mabidra, kung sino pinakakataas, siya na ang makuha sa item. May araw na yan, Action Boy, intra-intra. Para gusto niya may intra-intra, tapos mabal siya. tapos 2.3, tapos natamuan niya siya, gali. Tapos 2.3, kag wala sang kwan. Wala na sang may mabid. OMG. Bumugin na yan. Matulog yun siya sa prisuhan. Un ka na lang. Wrong! Balita sa sports. Ginpahayag ni Washington Wizards point guard John Wall nga 110% na sa ngayara sa mayong kondisyon. Excited na nga makabalik sa basketball court sa sunod nga season. Si Wall ang wala nakahampang tungod sa multiple injuries kag surgeries halin Disyembre tuig 2018. Katapusan nga nakahampang si Wall sa tuig Disyembre 26 tuig 2018. Sa nabaluan si Wall amo ang number 1 overall pick sa 2010 NBA Draft. Balita espesyal! Alright, happy Thursday, Happy everybody. Thursday, actually, Happy earring day. Earring day. Ano na sa parang sila? Bangle? Bangle earring naman. Bangle as in B-A-N-G-G-O-L? B-A-G-O-L lang. Bagol. Banggol. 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 Wala sa lain naman, Buta ka mag bangle earring, Feeling Action Boy. ko Kaya sa- may bangle bracelet. Feeling ko sa Sabado, guro, lain naman ay. Kibuton naman kamo kung Kibuton, ano naman ang mga... exact naman. Pason, tanong yung mga unique ka mga... Hindi na siya mong ginabutangan Aray. sang kuhan, nabutangan sang Sang ano naman? kalamansi. Ha? Nga kalamansi ako. Kita sa dantong mga kuhan na ginawa ng kalamansi para masigurado Sige. nga hindi siya mag-fade. Mo na? Hindi ni siya mo. Hindi na siya mo. Mabalaan mo na kayo sa Sabado, silver na siya. Amo na siya. Diba, subong doon yellow pa siya. Yellow sa Ando, yellow silver gold. siya. Amo na siya Pagka bala. next Wednesday, kunwari ka, Gapula na dulunggan ko. itom na. O kung gapula na dulunggan ko. Oo. Kaya hindi. Masiling na ng mga Facebook followers, nanood ako ang durunggan ni Aksyon Intende. Diga, pula-pula ha. Nagubag. Nagubag. Kaya hindi. Ubigas hawa masok so fake. Gagawang ka-rashes. Oo. First mo na pala, hindi mo ako kasama mag-story sa mga fake people. Kita mo wala taka ginastorya. Charot lang. Action Boy, sa ano naman nga balita espesyal. Mga ano ni Action Boy, mga pagpatis ang Pinoy angot naman sa kasapatan. Okay. Number 1, hindi kabaloy ko na una-una. Pagpati Kabalo lang na, niya. Pagpati lang niya. Hindi ni facts, Pagpati lang. Papati ka mga daan mo. Dula ko kapangaman. Ito nakahuo, rikta.
Ang kuring action boy, Kuring. pila ka rin kakabuhi. Siyam. Nan. Amo ginayang pagpati Kapag sa pang mga kuring, ano. kita mo, hasta sumumbuhi pang kuring sa batere. Oo. Kita mo ng kuring sa batere. Oo, kita ko na siya. Buhigit siya gyapon. Kita mo ng kuring sa batere. Oo, walang katulad. Tapos Saan ang kuring da? amo na gani may Siya man kabuhi. Oo, amo na siya mga pagpati gani. Pati ka man nga ang kuring, daw kabudlay mapatay no, mahulog na sila ya. Tindog yapon mo. Oo, amo Amo nang isa. Oo, amo na isa. Hindi ang mga tindog sa pon, isa. Oo, ano pa kita iba? Mo ikaw reng. Mo sa ton reng, walo ka na lang. Oh, wala ka na isipan ta ka. Isipan ta ka. Kiss matapakan man sila. Sa malapakan sila. Buhi gyap. Uy sunod lo ara man gyapon. Pito ka lang reng ha. Countdown ka. Nan. Wala sila lifespan guro, depende sa siyam ka kabuhi. Why ko di ako nano kalawig ang lifespan sang kuring. Basta siyam ka kabuhi ang pagpati. Ang pagpati lang. Pagpati na Siyam. iya. Buti sino nag-iisip naman? Gani, sino na yung naguna-una? Sino na yung a philosopher once said? Yang kuring may siyam ka kabuhi. Pakita ko na siya, basi siya pulo. Or basi kuring na nagambal. Kapag ka last yung kabuhi, nagtawo siya. Grabe nga mga palupad. Dami ka na sang mata mo. Kaya gumigid-dakid lang. Ha? Sino nagambal? Nakita niyo pa? Diba? Karami sa mata ni Ide. Actually, nakita niyo. Action GM nag-zoom in bisang camera. Okay lang kung bala action boy. Bisang 2x2. Ka 2x2. Sang gawla. Confident ko ya. Hindi na pagtulokang ilang. Okay, next. Buenas, action boy. Ang mga tao nga magasagod sang puti nga kabayo. Puti? Okay. Alat, ito dagdag ako nga rito. Pluto. Basta mga piki ka. Nadagdag na lang ka. Kaya wala na sira. Takot. Abay siya magtakot. Kapiyong ang ginadapat. Kapiyong. Okay, hindi mo siya mamuklat ka mata, hindi mo makita mo. I-feel Kapiyong mo. ka na, kaya kung magmuklat ka mata, hindi mo magyapon makita. I-feel mo yung dapat. Amo na siya ha. Okay. Okay, next. Pero wala to siya, but silingon nga nadagda ako na rito. So, wala ka disagree ha. Kaya mga papati lang ni mo. Amo na connection boy, kung may nagbakal ka, puti nga kabayo, bakal ka, kay ti buenas na connection boy, ang puti nga kabayo. Wala man na... Buti na pang tao ng puti nga kabayo. To. Kung luguman mo, pwede lang. Lugom ng baka. Baka na puti. Hindi nga pwede. Tigyan mo budlay. Ti mga budlay. Kapag kung may makita ka doon na yung kabayo, basyahan mo na lang sa nga correct man. Si Roberto Gallon, iblang nga taga sa US na siya. Ara daw niya, good morning Action Boy and Action Eden. Ang Eden, capitalized din dyan. Oo, bakit? Ang acronym ako naaralan ba? Nag-effort din siya, capitalized sa mo. The acronym ko, every day, every ninit. Ay, pero dagdag naman. Ay, ano naman. Okay, every next. Every day, every network. Every network, ano naman. Paminsaran, ba, si Memang panumduman ka mo da sang Eden nga, ang magdaog, gaano ka ritos. Next. Ang ikatatlo action boy, hindi ko no dapat, di ba, usually, mga Pinoy, bala kung may ilaga, bala, ang iban nga effort, mousetrap, mga mo na bala. Dapat gali, hindi ka kuno catch, sang ilaga, kung bulan sang May. Ang labo. Ati, wala man na hambal, pero mo na papati. Kabalo ng ilaga, sang bulan. Mambalang kong ilaga nga. Ati, masyada, tagali kong... Masyada, ta kung mayo. Kung mayo. Hindi pwede. Hindi pwede. Pati yun, sa Pinoy, hindi pwede. Grabe ganyan mga sang Pinoy, no? Ang ikaapat, direction boy, buenas ka kuno kung palapitan kagali isang itom nga kuring. Kung magasuli bala sa pag-una nga mga papati sa una, di ba kung magkakape kang biyahe kas lakyan, masulata ka itom nga kuring. Ama siya ang bala kuring mundo, amo na. Itom na siya nga kuring. Hindi kaya ang mundo, hindi mo na yung world mo na yung mundo, earth. Amo na. Amo ta. Hindi kaya balila kung itom ko ng kuring tapos yellow, walang mata. Kuring mundo na kuno. Amo na. Amo na to sa takuling niya. Sa takuling mo na to. Sa panukoy do wala amo. Hindi mo. Sa mga kuring mundo na. Okay. Sige. Ti palaptatan na to Ang next direction boy, manami. Kung ang ikog kuno sang baka, naka-straight connection boy. But silingon, lapit ng ting-ululan. Abi ko lapit lang sa ihawon. Lapit ako ng ting-ululan. Pero di ba may baka ka to sa... Panilagan ko na aming baka. Oo, di ako magaling na pagbasa ko ni Gina. Baka ko sa balay na ka-aircon para magtulog kong gabi. Renza! Silingugin, Renz. Tapos action boy. Grabe, pag iniyaw.
Kung ang inyo, kuno nga, ano ba lang, kuring, manghilamos, o mag-amo-amo na bala. Hindi yan, hindi yan manghilamos ang tubig. Hindi imagine mo nga gawin ako rin. Hindi yan. Ang klas tubig ka ng kuring. Ang term lang yun bala nga, mamamo na bala. Kaya nagaluwa-luwa na siya, ha? Oo, hindi sa inyo nga pertahan. Mo na siya nga... Oo, di ka mamamo na bala. Sa iyang nga tsura, kung ara sa inyo nga pertahan, may maabot na kuno nga bisita. Kabalong kuring, no? Labot may isang kuring. Ano man yung labot sang ikog sang baka? Saan ba ito siya maabot man? Tanong kuring. Pag-abot sa kuring. Ano ba yung nahulat ka, bla? Saan ba ito siya maabot man? Hindi na ito kuring kumang. Paghihapon na ka, panghilamos. Kalain guro kung literal ang pag ano sa ilam mo. Ang kuring ka tindo, guro ka kanto sa inyo. Mga lababo ka pang ilam mo. Dokara. Hindi na kakaladawan. Ngayon kung mag-amo ng kuring, may bisita. Oo. Mali mo na siyang kuring. Normal niya. Pag-amo na siyang kuring, pag-guha mo, mabalaan siyang kuring. Kilala ko siyang kuring, ang mga Turko, ang Sineko. May malagabot. Gakon ang kuring, gaapang amo na sa pag-guha mo. Amo nag-utod, gali sa Sineko. Tapos pagtanaw sa kalendaryo, ay, si Judith, dugay-dugay, Oo. Ay, si Judith. Gali si Juna, kag si Juna. Ara, dugay-dugay na. Abi ko rin paglayas to. Kagang last na to Action Boy, kung ikaw kuno nagalakat sa forest bala. Kagulangan, kagubatan. Oo, kagubatan. Tapos maano ka kuno mabutang ka sang ahos sa imo nga mga sa imo mga tiil. Para hindi magbaho. Hindi kuno magpalapit sa imo mga Maligno. oo, kag mga ni bala mga Ano para hindi magbaho ang tiil mo? Hindi At least kung makapanimaos, at least ahos mo panimuan niya. Pero nakabutang ni bala para hindi mapahamak ang mga hayop doon. So, para proteksyon. Para proteksyon sila. Hindi, para ang may ahos kada, para nga ang mga hayop, hindi sila pagkaswangon. Muna. Okay, ahos may kontraswang. Oo, muna. Sige. Muna siya, simplis na interpret. Oo, ano naman? Ano nga pagpatis? Actually, damo pa din. Pinoy na ang nagapatis naman. Pakitaon, naging sila biga istoryahon, naging sila sang maayo, Action Boy. Actually, ito kadamo sa lista. Actually, kadamo, Action Boy. Kag sadya gini iba, no, makibot ka ba lang kaya mo ni galit? Sa Saturday naman ang continue. Okay, kailangan na pa. Leo Talaban, good morning. Sakay Marjorie Villaflor Tipsay, morning man Marge. Sakay Camille Lopez. Remia Garcia, good morning. Sakay Roberto Gallo, good morning man. Dira sa Amerikas ni ko si Imo. Sakay Richel Aguarense. Mary Ann Uribe. Ikaw tapos ng iban, be? Good morning, Action Boy. Kay Janelle Halorina. Good morning, Kuno Pepperoni. Janelle. Pepperoni. Janelle. Pepperoni Kasilagan. Good morning, Sarah Jane Begasa. Morning, Action Boy and Beautiful Eden. Morning man sa correction na sa mga nag-ano gali. Action Eden na siya. Hindi Eden. Hindi Edin. Hindi man Eden. Eden. Hindi man Eden. Grabe, naging ako foreigner. It's Eden. Okay? Eden. Okay. Next dira, Jocelyn na... next dira. Grabe ba? Hindi man pwede Eden. Hindi man pwede Eden. Basta Eden lang yun siya. Jocelyn Olak, Nonay Tahonas, good morning. Evelyn Nepomucene, Roberto Gallo, Rizal de Alunan, kag... Mary Ann ko ng balya, mahigug maon barangay Panukoy, Action Eden. I like your earrings. Okay, Richel Aguarenzen, Nenefe Campaniel. Hi, tita. Good morning. Good morning. Ephraim Aros, good morning sa tanan ng Palamati. Watching from QC. Good morning, Duexam family. Kay Sir Marlon. Kay Rene Di pwede Edenatics lang. Rene Hawayan, Tita Thelma, Tita Joel sa... Himamayla Isla Verda. Verde kay Tito Fred. Pag kay Tita Nancy, kakalipata. Ben and Tita Beth sa Nognog Beach. Good morning, everyone. Edenatics, good morning. Kay Melchor Rumbina sa Mayang Agaman. Bobby Macalino, how are you, boy? Yes. Amigo ko na, manghod na sa akong classmate. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,